Sa Good Vibes, last 800 meters na lang kag makonect na ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Ini ang bag-o nga dalan nga magaangot sang Sumag, Mansilingan, Granada, buwa sa Talisay City, diretso sa Victorias. May report si Romeo Subaldo. Sa sining nga tuig, ginapaabot nga matapos na ang dalan nga magahimo na lang sa biyahe halin sa Sumag sa Bacolod pakadto sa Victorias City sa 35 minutes. Sa post ni Congressman Greg Casatayas ang kahapon, iya ginanunsyo nga last 800 meters na lang nga dalan ang paghimuon sa contractors ng DPWH kag tigayon na nga makonect ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway halin sa Barangay Granada sa Bacolod pakadto sa Talisay City. Sa gikatuan sa DGCAS Negros, masako na ang contractor sa construction sang dalan. Sa tabok lang ini sa bago nga subdivision sa Burgos Extension nga parte na sa Barangay Granada. Kung mahuman, ini ang magakonect sa Talisay City nga mayara na sa sementado nga dalan. Magaangot naman ini sa Bacolod Silay Airport Road kag rekta na pa Victorias. Kung usuyo naman nimo paisol, ang ini nga parte sa Banose sa Granada ang nagalabay sa Vista Alegre, guwa sa Barangay Mansilingan sa tupad lang sa Nestle nga building. May mga taytay na lang nga ginatapos kag tigayo na nga matapos ang ini nga phase. Kung diretsohon mo pagid, magalusot ang ini nga dalan sa bag-o nga LTO office. Sa tuanay, hindi pa makalusot ang dalan kay may mga pamalay. Damlag pa. Sa interview sa DGCAS Negros sa Regional Director sa DPWH Region 6 nga si Engineer Sunny Boy Oropel, iya na nga ginsiling nga ginasettle na ang problema sa right-of-way kag makalusot na ang dalan kag tigayon nga mahuman sini nga tuig. For 2024, Sini nga year? tapuso na namon subong. Hopefully, matagaan lang kita sa solution sa atong right-of-way problem, but we will definitely open to full traffic ang aton nga Bacolod, ang aton nga Banose from Bacolod South Road going to Victoria. Kag subong, ang dalan, tigayon na gidmaan nga nakalusot, nagapadayon man ang pagsemento diri. Ini naman ang rekta-rekta na nga nagalabay sa may porsyon sang Felisa, guwa na sa Barangay Sumag. Sunod si DPWH, kung mahuman na ang 32.47 kilometers nga dalan, ang isa ka oras nga biyahe halin Bacolod pa Victorias ang mabuhinan sang 25 minutos. Bot silingon, sa 35 minutes, makabiyahe ka na halin Sumag sa Bacolod pakadto sa Victorias City. Ini ang ginalantaw nga mangindako nga bulig sa pagpahagan-hagan sa pagguot sang salakyan sa Bacolod. Kaya ang mga taga-sur nga mapanorte, hindi na kinahanglan pa nga maglabay sa mga kali sa sulod sa Bacolod City. Ang ini nga proyekto nga nagabalor sang 7.2 billion pesos ang sakaron gina-connect pagid Pasagay City.